sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4. This Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules, pitsa 11 na bulan sa Nobyembre tuig 2020. Uy, 44 kaadlaw na lang ang nabilin. Paskwa na naman, 51 diyas na lang ang nabilin sa 2020. Saylo na kita sa tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa sur, norte kag sentral nga bahin sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, budget hearing sa 4.4 bilyones nga 2021 proposed budget sang Negros Occidental umpisahan na subong nga adlaw. Branch 45 RTC gintalana sa Nobyembre 13 ang masunod nga hearing angot sa joint venture agreement sang Basiwa kag Prime Water. Mag-asawa hilway na sa katalagman matapos ginlutang sa siyudad sang Sagay. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Masobra 2,000 kapamilya sa Catanduanes ang ginpanghalin na sila tag sa kapuluyan bilang preparasyon sa Tropical Storm Ulysses. Ang mga pumuluyo kinanglan gilayon nga mag-evacuate batapos nga ang Catanduanes ginpaidalom sa Tropical Cyclone Signal number 1. Samtang ginpahayag sang lokal nga otoridad nga isa
kaproblema nga na-eksperyensyahan sa preparasyon sa kay Ulysses amo ang kakulang sang evacuation centers. Bangod madamo ang naguba sa paglaslasad to ni Super Bagyong Sirole. Ginausoy ka direksyon ni Ulysses amo ang paaminhan nakatungdan kahapon nga adlaw kag subong nakatungdan nga direksyon. Si Ulysses ginapaabot nga maglandfall sa Quezon buwas nga adlaw Huwebes kag magaagi sa Catanduanes kag Camarines Norte Miyerkules karon sa gabi. May ara siya kabaskugon nga hangin 95 kilometro por ora malapit sa sentro kag pag mulubadlo 115 kilometro tag sa kauras. Amat-amat siya nga nagabaskog suno sa report. Bangod man ginabuylugan sang hangin amihan ang Metro Manila kag iban nga lugar ginpaidalom na sa signal numero 2. Ang karon nga bagyo ginabantayan bangod mahimo nga makahalit naman ini sa mga inagyan sang super bagyong Siruli. Ginauso yaman wala pa makatibawas ang pila naton ka mga utod ang nagkalaguba nga mga puluyan ginsunda naman sang bagyong si Ulysses. Pila ini ka mga asod-asod nga bagyo nga nagsulod sa pungsod Pilipinas. Gasundanay sila si Quinta, si Rule, si Tonyo, kag karon si Ulysses. Daw hindi kita makatibawas, ginabalbal na kita ka COVID-19, ginabalbal pa kita sa bagyo. Amo na nga dapat may preparasyon na. Amo na ginasiling ko, now na. Pain na kamo budget. Preparasyon sa mga lugar nga masabi ginaagyan sa bagyo. Pabakuron ang mga puluyan, pabakuron ang mga taytay, mga establishmento komersyal, labi na gid ang iya sang gobyerno bilang preparasyon para sa tuig 2021. Nga daan basi malingaw naman kita. Pagbukas ng 2021, sigurado, eleksyon period na ina. Puwerte na nga kinampanyahanay sang mga politiko in preparation sa 2022 national kag local nga piniliay. Mainit na ina sa first quarter sa 2021. Basi malimtan ta naman ang pinaka-importante nga mga bagay amo ang proteksyon sa aton pumuluyo. Labi na sa masami ginaagyan sang bagyo. Total, kada tuig 20 subraman ka bagyo ang nagasulod sa pungsod Pilipinas. Di kada abot ya mong pagpinalak-palak pa. Subong, dapat na. Plano na kita, ano ang dapat timuon, itemize ta na. Sintro ta sa mga lugar nga masami ginaagyan sa bagyo, kag dito ibutang ang rehabilitasyon. Kag dito ang kampanya sa gobyerno. Paibalon ang pumuluyo nga nung kagid mag-istar sa mga malapit sa suba, malapit sa baybayon, kag sa mga kadelikado nga mga lugar, labi na gid sang madamo sang kakahuyan, para nga hindi ini sila matamaan sa panahon sa pag-abot naman sa masunod nga tuig sa asod-asod naman nga bagyo. Makadulodla man itong Yolanda, sosporte man itong halit. Ang iban gani nga puluyan, wala pa magtilindog. Hindi pa kumplito. Samtang ginapatindog ang mga puluyan, balbal naman ang madamo nga mga bagyo. So kada tuig, tandaan tigid nga, hindi ta ini mapunggan ang kinaugali. Now na. Himo na kita sa mga programa, dihon na kita sa mga programa, kag buligan ta na ang aton mga kauturan sa ginaagyan nga lugar sa bagyo nga makapatindog sa babakod nga puluyan, subong ang pagpatindog kag pag-amlig sa aton mga establishmento komersyal, kag ang mga dalan dapat hindi substandard. Na kulang-kulang sa material kag ginaganansyahan. Pag-abot sang baha, pagdapya sang madamol nga ulan, gakarungkab ang dalan kay man ang ginbutang nga material substandard. So siguruhon ta nga maayo gid preparasyon na pag abot sa bagyo bla masulod nga tuig nya maagi sa Catanduanes,
magi sa Samar o kundiin nga lugar nya hindi ka mo magkabalaka. Naplastar na mayo ang among nga lugar. Preparado na sa anuman kabaskog sa bagyo. Di kundi medyo makatulog ka mataway. Kag ang aton mga utod nga nag-istar sa among lugar, makatulog-tulog man nga bisan nga balbal sa bagyo kay na plastar na maayong kabalayan, wala na delikado nga magkalapalid sa babaskog nga hangin. Ang buot silingon medyo bulubantay man, may dutay mga nervyos, pero mahagan-hagan na, kaya nagapati na sila, mabakod na ang ginatindugan sa ila puluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:09 na morning sa bilog nga Dakbanwa, sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta na? Miyerkules amat-amat na, nagapasulod na kita sa bulan sang Disyembre, halong-halong sa mga pamalatian. Makalampuwas kita sa bulan sa Disyembre, pagsaylo sa tuig 2021, maayog yapon ang aton kalawasan. Extra nga paggalong. Tuman sa anuman nga ginapahnumdum sang national, provincial, kag lokal nga panggobyerno. Hindi magsalig ang kagaw nagalambiyong pa. So kung ano ang ginapanugyan sang aton sini departamento sang ikayong lawas, sundon ta. Kay batuan tayo ni, sostenihon tayo ni ang COVID-19 nga mag-iskirda siya, nga madula siya sa nawong sang pungsod Pilipinas, buhi pa kamo. Ang buot silingon, mabakod pa kamo. Bangod sa pagtuman sang tanan nga ginadilian, sa pagtuman kapag sunod sa tanan nga ginapahanumdom sa aton gobyerno kag departamento sang ikaayong lawas. Kamusta na ang mga merkado sa sining nga mga tinion? 10 minutos na nakaligad ang korpyo. Kamusta ang mga balita nga nagtulwao sa sulod sang 24 oras? Kamusta ang pagbiyahe sa aton mga kauturan, ang aton mga tricycad, ka mga di pasahero nga salakyan? Kamusta ang kabilugan sa Dakbanwa, sa Bacolod? Aber, ipalaragway tayo ni sa aton patrol, padayon sila nagalambiyong sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod, ginamonitor na ang sitwasyon. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning subong nga kagahon nga patrol liwat nagalambiyong sa mga dalanan sa syudad sa Bacolod still kag makabigta nga masyado katawhay sa dalanon sa syudad sa Bacolod. This time ang patrol action Fred ang yari na sa area sa Burgos, ang dalan sa Burgos masyado katawhay. Ang makitang tagid lamang diri ang kadamaan ang mga tricycad and even mga e-bike sa mo nagadulong sa pila ka mga pasahero and at the same time mga customers of course pagkatuman sa Burgos Public Market Action Fred. Although may mga salakyan di pasahe na nga nag-amat-amat biyahe sa sininga kagahon partikular sa area sa Central Market, ang iban going man sa area sa Libertad, ang nakitan man naton diri na blang nagalabay nga mga salakyan di pasahe halin sa area sa Barangay Mandalagan and Barangay Bata nga going man sa downtown area. And at the same time action Fred ang pila ka mga ang mga halin sa bagsakan bala nga mga isda ang iban gani I think halin ni sa banwasang Valladolid nga ginaamat-amat na deliver sa sulod mismo sa Burgos Public Market temprano pa nga nagapreparar man nga mag-asawa si Mr. and Mrs. Ruben Casipe subong nga kagahon para sa pag support sa iya sining nga mga men particular diri sa Burgos Public Market sa fish section yang iban man action Fred nga amat-amat kung aga gali action Fred no daw manami kag maayo mga pe sa Burgos kapin pag kung may mag-serve sa imo naka-short wheel lamang daw mayad kini action Fred Aga pa. Basi mawili ka da. Mo gani siling ko gani daw mawili kid kuya. Kay kapin pag kung mag-serve sa imo naka-short kag
medyo bag-uligo kag hamot pagit kag makasiling tawa ho. Good morning. Ang sa nasiling traduction na friend ga amat-amat na pastar ang pila naton nga mga kauturan sa ila sini nga mga baligya this time action na Fred may nakita na gani kita mga nagapastar lang nga mga isda like ang kuan bala ng tilapia action na Fred dagkuan nga mga tilapia pres kapag tama ang tilapia although may mga tilapia nga ginasiling tablag action Fred niya nga itom Bisaya gidya nga klase sang tilapia may ara man diri mga segunda nga klase man sang tilapia pero mga dagkuan ini nga tilapia nga presyo gani subong ang tilapia sa entrada pa lang kung diri ka sa area sang Burgos sa main entrance ka maagi ang makitaan mo insigida ang ila sining tilapia kag pasayan ang pasayan gani action of Fred 350 pero dagkuan nga klase sang pasayan hindi di ang sining nga segunda kundi premiera klase nga pasayan na manamit kag the best pagid no ihan ay sa pila naton nga mga kauturan at the same time ang konsubongo ang tilapia presyo sa tilapia is 160 pero dagkuan ni siya action na Fred no may ari man na diri action na Fred nga mga iba't pa nga klase sang isda may ara nga Damo dagko subong. mo dagko subong ang mga panalagko subong action na Fred may ara naman nagdungka subong aga no in fact na deliver na diri nini basi makakuha kita sa nga available nga isda no I think tangigi action na Fred no may ari diri subong tangigi may ari man diri Balariti sa Tagalog pa pero ang tangigi available kay nini sinini pre di sinini sinini ari diri si nini pamangkuton tabla si nini kumpila ang iya sining tangigi maya kay nagabot mga panalagko mo ang tangigi mo pre dinalin Sa inubaan? sa inubaan mayo kay may nagabot na O, Jotay lang. Jutay lang pero pilang tangigi da 350. 350 ba umayad naglubo siya kay sano nagganinit naglubo man ang presyo no Oro po man. ano pa tong isa to ano to Balariti oo sa ano sa tawag ta diriya sa ato niya ilagay nun Anturayan. Kanturayan mo tagpila ni kanturayan mo 200. tag 200 lang action na Fred no si Pare Junior sa ako man sa pag preparar man sa iya sining baligya no may kay Junior subong may karaho may bulaw man mangkoton ta si kuan ba si Junior ba Junior pila subong Junior ang imong kuan niyo ano na karaho mo tagpila 140 140 lang. 140 140 lang ang kuan mo niyo gmaa 180. 180 pero may mataan ka diyo why ano nang available mo ni gumaa bulaw-bulaw gali tag pila subong Ang bulaw-bulaw mo man, 180 man. 180 man ati Mayo 180 140 ti ang gabaligya ya Ang kabaligya, 120. Barato lang, mas nagbarato, 120 lang ha. mas nagbarato pang gabaligya 120 yung bakal din gabaligya may ari pa man diri nga ibang action na Fred no ang ibang diri ang tilapia ari naman diri dagko man mga tilapia niya no kaga may araman niya nga bangros subong ari man diri action na Fred magluwas diri bangros. Action Alben, Yes sir. sa una sa timpo namon, nang galibot kadi sulad sa Bacolod bala, sa mga higad-higad sa una ginatugtan pa, may ara de gasal karaho, may ara de gasal pantat, amo na ginasumsuman kag ang kalabanan sa una, pungko dira, ang ginainom tuba. Oo, maayo na action na Fred. Sakto. Subo na dula na no? Oo, So una why- kanami mo, may mga bulos sa tuba bala, tapos galiso-liso da sang inasal, nga pantat, karaho, kag iban pa nga mga isda, mga manok da nga inasal, subong daw nadula na na. Kaya man Sure. ginadilian
Oo, nadula na na aksyon na Fred. Pero sa iban pa aksyon na Fred, like kung ara ka sa Banwasang Kawayan, southern part and even sa northern part. May ara pa? Ang may-ari pa ni aksyon na Fred. No? Kanami, no? Nang pulpungko Oo. kada bla, pagkatapos pasal kada pantat, mo ka na mo. Oo. Ang isa pa sa ginapangita magluwas sa pantat kunti kay given always na siya given nga ang pantat bao pero tigit siya kanami kapin pagidya nga baligyan mo pa sang haluan. Galing subong na dula na nung urig nga pantat, tula na, no? Wala Alabanan na. Taiwan, ha? Taiwan ang kalabanan action Fred. Naguba gid siya sa mga pestisidyo nga gina buo sa matalam na nabi. O mo gani man gubagid sa iya pero ang bulo sa iya pantat pero okay man action na Fred no. Ang nami pagid kay ang urig pagidriya ang haluan ang haluan gani action Fred ginasugbaman samtang kainom ka bowl isa ka bowl nga tuba sulbar na no. Ang isa ka bowl sang tuba actually medyo nagtaas subong tag pulo na ka pisos. Pero may araman lugar action Fred nga isa ka bowl makapakal kaya yatag sa 5 ka pisos city depende ni sa klase sang tuba especially kung ang tuba mo yabi preska kag kuan pa bao kanami yang laktan mo pagidya sa ro istorya nga manamit yung makakadlaw bala action friend at isa inaya sa the best nga gailong ka tuba kasumsuman ka pantat ay aba istorya pa kamuya nga manamit especially ang paborito sa tanan nga ginaistoryahan action friend politika sigurado madugang pagidya ang ginatawag taya nga pag-inom sang tuba. So, para aksyon na, Fred, no? Amuli ang pila ka mga sitwasyon. Bang roso gali aksyon na, Fred, subong dalagan subong between 180 to 200 pesos. Depende sa klase sa ang pangros, no? Subong kaagahon. So, para aksyon na, Fred, amuli ang pila ka mga observations sang patrol sa syudad ng Bacolod. At the same time, ang presyo sa merkado. Ang presyo sa merkado ang ginadulong man sa inyo sang sa patrol, reaksyon na ni Kirawa. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:21 na sa panahon sa pandemic, krisis global, nga nagakatabo subong sa aton pungsod, budlay ang pagpangabuhi. Labi na kon ang patubas sa katubuhan minus ang gagmay kadalag ko nga plantador gapanghakroy man. Ari ho, basi makabulig ini sa inyo ang paggamit sa unique complete fertilizer sa inyo Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na una nga greetings naton. Pulo panamyaw sa aton tagpalamati kay Jenilyn Banduha. Good morning lang kay Jordan Biboy, kay Milili Oligo, kay Dorado Draga Jane, baga monitor sa quiet, kay Erne Odascolidas, kay Milbien Peñapel, kay Giselle Franco,
kay Maritzo Gonzaga, good morning, kay Jod Tenorio, kay Heben, kay Jen Barte Isto, kay Runi Sidayon Gordon, kay E.G. Bilaho, kag kay Remy Sorianosos, may lang nga pagmonitora, kay Philip Lauriente, good morning man. Una ina nga hutong sa aton pag pulo panamyaw. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:26 na ang aton sini ekonomiya suno sa Malacañang amat-amat na kuno nga nakatulo ti bawas. Amo ining dakto sa gitpagwa sa Philippine Statistics Authority. No maayo-ayo ini nga balita. Labi na gid kon maglubo pagid ang ginaigo sang COVID-19. Parang kung magsarurot siya, ibual ang ekonomiya, makabatak-batak kita. Kung mag-abre ang mga negosyo, diri sa syudad sa Bacolod, kung hindi kita agad pasaway, posible mabukas sang 75 hasta 100% ang aton sini negosyo. Sinong makabenepisyo sini? Natural, ikaw, ako, kita tanan. Labi na gid kay amat-amat na nagahilapit na ang bulan sang Disyembre. So, buylugan ta niya. Kung ang utod naton mapila kita ka mga utod nga sa subong, ginakasubo ginaton nga wala nagapati sa COVID-19. Daw si Trump pala yan nga kung mag-meeting siya, wala siya face mask, kaya wala siya gapati sa COVID-19. Ang masubo lang nga balita, kay may pila kita kaabyan nga nagtaliwan. Bangod kay wala nagapati
sa COVID-19. Wala gid kamo pierdihon. Ang ako na yan, preparar ka lang, halong ka lang. Di daw masubo nga balita ang ginpalinton sa aton sa nagligan nga pipila ka adlaw nga maisa kita kabiyan nga nagtaliwan inigo sang COVID-19. Wala siya gapati mo. Lain ang pamatyagya, daw hindi na siya magkaginhawa, wala gyapon. Bangod sa pagpati nga hindi ni tuod ang COVID-19. Tiing masakit nga lahog kay nadulaan gid siya sang kabuhi. So, mga classic ini nga ehemplo sa aton mga kauturan nga hindi naton pagpasapayan ini. Hindi kita magsiling pati ka man sa COVID-19. May mga utod kita nga amos na gyapon ang panindugan niya. Trangkaso malang na. Makakas na. Manggani, daw trangkaso lang ina siya. Kaya ang sintumayat trangkaso gid mo. Ginaubo ka. Ginahilanat ka. Wala ka gana magkaon. Daw hindi ka nakapanimaho. Daw ang tanan-tanan lang balatian nga ang ginhalinan trangkaso amo gina ang batyagon mo sa COVID-19. O galing, amo lang ng siling ko, kung pabayaan mo bangod wala kagapati, ti usikan mo gid sa kabuhi mo, kanugon bla. Nga dapat kung tani, mabuhi ka pa. Pero bangod wala kagapati, nga bisan lala ng sitwasyon mo, kabalo ka naging nga daw, hindi ka nakaginhawa, galalain ka na, ti okay lang. Dalong ka sa pamilya mo, hindi ka gusto, kay manti. Amay ka sang panimalay, ikaw ang masunod, tipitik sintas. Nadula gid sa kalibutan, kanugon bla. Nga abyan, maayo klase abyan, amo lang ugaling ina, daw nabudlayan ka lang, magpatag sa iya nga, kalabanan kadakit anay na mo, pariling ko halong lang. Kaya wala siya gapatis ang COVID ya mo. Ningkuti wala man na problema, imo na iya tinindugan. Hindi ko na pagbunggoon. Pero halong lang. Kaya nabatian man sa balita, hindi man lahog-lahog sa ibang nga pungsod, 100,000, 200,000 ang mga nagkalamatay. So hindi iniiya lahog-lahog nga balatian. Tubtob nagabot ang adlaw, nga inigo siya. Amo lang galing na, ginakasubo ko gid, nga nagtaliwan gid. Amo na nga, leksyon ina sa aton mga kauturan. Halong suso kanugon na bala sa mga abyan makakuntani kung nagpati lang bisan paano nasugpunan pangkabuhi. Nga pag-strikes na nga mga pamalatian, insigida, pa-hospital ka. Di bangod wala ka pati, pinabayan, inigo, lala na. Maglala ng sitwasyon, gindala sa hospital, wala na makaluwas. Subo mabatyagon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na. Ari ho, kung gasiling kita nga may libre nga konsultasyon, libre nga medical
Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na. Hindi maghali na, mabalik pa ko, tapuson ko lang ini, ang isa ka paid program. Please stand by. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, nag-Voltaire handa sa servisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, saan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Balik kita sa aton pagpangalagad. Diri gihapon ang aton serbisyo sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, tubtob sa malaputan sang signal sang Aksyon Radio Bacolod. Porte ang arangkada ni Presidente Rodrigo Duterte kagabi. Porte, isa sa dako nga isyu na lastra niya ang syudad sa Bacolod, ang isa ka project dire sa syudad sa Bacolod. Arang kahon ta na karon alas 6:30 sa ikaduha nga hutong sang aton pagpangalagad. Porting pamuyayaw ni Presidente Rodrigo Duterte, ang DPWH gid ang nasintruhan sang isyo. Baw, porte, pinahingadlan niya gid ang mga ngalan. So, pamati kamo karon alas 6:30 aton inatutukan ang pila sa mga ginarangkada sang presidente sang pungsod Pilipinas, Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46 na sa panahon sang pandemic kang krisis pangkalibutanon. Kung wala kasinuptan, medyo ulo-antos ka, labi na gid sa aton mga mangunguma plus manubo ang patubas. Di kabudlay gid, gaingos sila. Nga kung mahimo, ipasaka-sakaan man ang pagbakal sa ila produkto, makabawi-bawi man sila sa ila gasto. Kinanglan nila ang dako nga produksyon, areo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na. Ikaduha nga hutong sa ngaton pagpulupanamyaw, morning kay Florante Pasinabo, kay Fernando Lombre, kay Dilia Liabe, kay Miggy Boy Polbora, kay Abraham Ortiga, ga monitor sa Kingdom of Saudi Arabia sa Riyadh, si Anabel Calderon Doremdes, good morning man, kay Evelyn Pumusino, kay Brit Hart Tunato, good morning. May lang nga pag-upod sa aton tagsagid kaagahon. May ni kay bisan paano ang pila naton kaabyan, temprano pagabulog tao. May gina basta temprano pa may inugsulod gid sa
Kalalaw. Good morning man kay Engineer Mungkada sang Silen Homes, kay Judge Snap Diaman tiga bugtaw na ni. Kay Betty Lao sa Binalbagan, kay Ruben Tampos sang LTO, kamusta? Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan. Dira kay pare Remias Arroyo, gapulo pangapi na ni siya. Dira kay Raul Alibugas, dalong gabugtaw Canada, galadlad Canada, sang baligya mo. Good morning man kay pare Erning Horilia, kay pare Nestor Queredo, si Nini Patos Burgos na, kamusta? Kay Nick Barca, kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Munsing Siukon, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirre, kay Lori Apurado, kay Hubert Carion, kay Mayor, good morning, kay Lorene Canson, dira kay Buni Advincola, kay Bibi Tan, kay Engineer Nariel Bantay, kamusta? Kay Jerome Solinap, good morning lang, may lang nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na, road clearing operations, pamati. Kaya nagligad, nawili kita. Nawili-wili sa COVID-19, nalimta na. Ining pagpanghawan sa mga dalanon. Ang report, nagbalalik naman ang iban, dira gihapon sa mga dalanon, paugtas, galing kay man kung isa ka pasunaid man kita. Kaya ang pila naton ka mga utob na nagligad nga mga binulan na pututikoy man, iba nagantos gid, wala gid income. Tiyan mo na nga kung kaisa makita naton mga hayop-hayop nga nagatindog higadalan. Galing kay man ti ang dalan sa nasiling na hindi ni para negosyo, para ni sa salakyan. Tiyan mo ina, ang mando na bato na sang DILG Bacolod. Ang mando kay Joy Meredith Bacolod, Director sang DILG, silingya formal na nga nagmando gikan sa sentral nga opisina sang Department of Local Government nga ibalik ang operation Nobyembre 16 na. Ti subong pitsa 11 kita, pila na lang kadlaw, arangka naman ang road clearing operation. Tutukan ining pila ka mga lugar nga obstruction bala, inang nagadisturbo sa sidewalk, illegal parking nga mga salakyan, mga lugar nga ginagyan sa madamo nga tao, pangkakason ina. Kag dapat ipatuman ina sang syudad sa Bacolod kag mga kabaranggayan. Bangod, gina-require kamo nga mag-submit sang report sa Disyembre 5. Una na nga report sa Enero 5. Dasong natuig another report. Tiambot kung ano ang pila ka mga mahimo ipapanaog nga penalidad sa pila ka mga local government unit kag mga barangay official kung hindi mapatuman ining ginatawag naton road clearing operations. Kadumdong kamo nagligad, ang tanan nga nagkasablag talan, pinangakas, pinaguba, dapat ang alagyan sa salakyan kag wala sang obstruction. Kinahanglan ng imo dira ginpatindog nga mga hayop-hayop hindi maglabang sa dalan. Kay kung maglabang sa dalan, kakason ina sang gobyerno. Mga negosyo bla nga galalapaw sa dalan, ang iban nga mga establishmento komersyal, gina-display nila ang ilabalagya sa dalan na niya. Na-display sa lakyan, gina-display ang mga motor, kag iban pagid. Ang mga for sale nila, gina-display nila sa lugar nga ginagyan, sa pumuluyo kag ginagyan sa salakyan. Tidala saon ina, sang tagsa ka local government unit, sa bulig man sa mga barangay officials. Pro subong pa lang, para nga daw hindi man maglain buot nyo, medyo idog-idog na, halina nyo na, kuhaan nyo na, antes maglargada ang road clearing operations. Natural ti, malain buot mo patindog gada sa negosyo mo, kakason, basta naglabang kasdalan. May takos na mo. Ti, agyan kada, sang pila naton kada kapatuman sang ordinansa, kag mando sang DILG, wala ka mahimo. Kay mando ina mo, ambot silingon, order ina, halin sa ibabaw. Kinalan tumanon gid, hawanan gid. Mayo giman kung kaysa, ti sa gapasunaid man,
Abi kung gobyerno lokal lang, tagsa ka gobyerno lokal, natural ang mga opisyal na to, alkalde, mga konsyal, kag iban pa, may pasunaid man na. O galing ti wala mahimo mo. Kung hindi ka magtuman na local government unit, diskrasya kagid. Sigano ikaw ang papanaugan sang penalidad. Ang mga lagyan sang tao dapat tawanan, mga sidewalk dapat tawanan, ang tanan nga gatilindog nga ara sigadalad kada galapaw kada gadisturbo kakas. Dumdum ka mo nga pinangsapsap ng iban nga lugar sa kilid. Ti subong balik naman. Pag naligwaliguhan jutay balik naman. Tinasiplatan sa aton sini gobyerno lokal kag gobyerno nasyonal nga hindi maayo. Dapat ipatuman subong stricto na. Tila tamay mo kung ako pasugtan abi, kung ang aton mga opisyal natural ipasugtan mo na kiti pangabuhi sa tao na mo. Magpatindog sa bayo nga may tiyanggi na matag-adlaw yan ang ginapangabuhi. Kung galing sa nasiling tana ang ordinansa ang layi-layi. Bisan pulupinta siya kay layi, tumanon gid. The law may be harsh, but it is the law. Dapat tumanon mo gid. Wala kamahimo. Supply man ang imo negosyo nga gamay, nga ginakabuyan mo, wala kamahimo. Sabi ko na ko, opinion ko, kung pamangkuton nyo ko, ako yan, mabatya gid kaluoy mo man ang ginapangabuhi mo. Galing wala kamahimo, may layi ang aton pungsod Pilipinas. May ordinansa ang tagsa ka local government unit. Wala ka mahimo. Kung anong ginamando, tumanon. Amo na siya ang matabo sa syudad sa Bacolod. So, pinapaabot na ton sa sininga simana, arangkada na ang aton sini local government unit kag mga opisyal sa barangay. Subong pa lang para nga di mo maglain buot mo, nga yud kag ginadalasa ang imo sini hayub-hayub, subong iduga na nga daan, kuhaan na nga daan, para nga paglambiyong sa pagpatuman sining mando sang DILG, nakakas mo na ang istruktura mo. Kaiba na labayan ta, nagligad ko ni pinangtaltal na ara naman, nagbalalik naman. Ako kung akong pamakuton nyo, wala ko problema gid. Maluoy ka man sa pila naton ka mga utod, galing nga mula na sa nasiling ko, layi is layi. Tumanon kay layi. Kung hindi ka magtuman, wala tamay mo. Luyag mo kasi hindi, kakason yun na sa local government unit. Kaya man ang pandam, alin sa ibabaw, hindi ka magtuman, ikaw pasan sa pinalidada. So, mas temprano aton pangabay lang. Tulot, tinluin nyo na, hawan ninyo na, mintas tanto nga wala pa kapanalasa ang aton sini nga barangay kag mga lokal nga opisyal sang tagsa ka local government unit. Klaro na? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na morning sa pila naton ka mga kaotoran. Kamusta? Baw ang istrikto subong nga pagpatuman sa mga establishmento komersyal. Baw kayang gad kagalit itong art district na gano'n matuslaya nga. Ito sila sa tag-iyat, tani hindi matungod, galing kiti gindagsa katao. Bisan paano may salabton kagid. Dapat kung gindagsa katao, kay kinaga panagiya ka sang establishmento komersyal, dapat sabayon mo gid. Kaya hindi hagad ininom singgitan, sinaot, kay kadelikado pa sa panahon. Kundi, nalastra pating iban, kung tani, daw medyo nagtulutaway na ba? Ang iban namin na kung tani, ang kaon-kaon nila sa pila ka mga restaurant, pulupungko sa kapihan, medyo nag-amat-amat naman, arangkada. Pati ang beaches sa pila ka baybayon, barangay Punta Taytayo, wala magli ka lisensya, umabre asos. Siling sang aton kapulisan, sira kamuanay. Kay wala man sang mando, gikan sa local government unit sa Bacolod, nga mag-abre na kamo sa inyo negosyo. Tinagbukas ang barangay Punta Taytay, so dinagsa man katao. Tao pa imo nga, tinahidlaw mo. Pila ka bulan na kagwa, siling sang aton local government unit
siling sa aton kapulisan, hoy, siradan anay, kay kun hindi, manabat kamo. Wala pasang mando nga mag-abre kamo. Nagmato-mato lang kamo abre. Tinatural, hindi man naton mabasol na ang mga tagiya. Dahil kinanglan man income mong daonob lang nga, bila ka bulan nga wala income. Di bisan sinuman. Di ko makabukas kam lang kagbasi pa lang dugokan katao kundi income man. Ate, amugid. Nagligad nga mga sinimana, porte kadamo sa tao. Sos, gaapan na. Hidlaw-hidlaw gid. Don Salvador Benedicto, asos, gutok, kagaiban pagid nga mga lugar. Ay, oo. Bisan ako, daw na hidlaw man. Kanamit man ilagaw. Kadugay mga nagpabukot kita sa puluyan. Tinapuslan man na. Ining pandemic nga ni, napuslan man. Dihamak man nga hala, tanom lang adlaw-adlaw, napuno man ang balay naton sa mga tanom. Mawili ka man, bro. Sa ulihi nga gatulubo-tubo ang mga tanom mo, gapamulak siya, kag makita mo ang pagpamukadkad sa mga tanom, enjoy ka man po. Action Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa tak na las 5. Mabalik kami pagkatapos ini. Sanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
Action Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Good Oras morning, Lada. ginagilong sa inyo sang Vicks Vapor. Ginhawa sa 6 na sentumas ng ubo at si 9 na, good morning, Lada. Kay Banisa Mayo. Hapon gali dito sa Minnesota. Tugnaw ko no, tigululan dito sa Minnesota. Kay Banisa Mayo. Good afternoon. Hapon dito mo. Kay Alan Dimoos, kay Alex Buntisa, kay Manjo Arnijo, kay Cory Bidaha, baw si Kilikili, Kilikili ha, Milani Pabuaya, kay Rimar Hicano Haliasgo, kay Dodge Dalida, kay Erwin Gonzales, good morning man. Aber, standby yan ay, babalik ako, unahon taniwa, ang 5 minutos nga paid program. Please standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita,
serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano ang kailangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. Kailina Bueno da, good morning. Happy birthday kuno kay Tatay Ede dito sa Cebu. Mali pa yun nga pagsaulog si Mukadlawan. Diri kita, kapi-kapi kita makadali. Dr. Alfred's Green Coffee, ang inyo siniim na. Makabuli. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na, diri kita. Balita naton sa Kapitolyo, budget hearing sa 4.4 bilyones nga 2021 proposed budget sa Negros Occidental, umpisahan na subong nga adlaw. Balita Kapitolyo. Detalye po ti Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Pag-aumpisahan na sa sangguni ang panaluwigan na subong adlaw ang hearing sa 2021 proposed budget sa Negros Occidental nga nagabalor sa 4.4 bilyones ka pesos. Suro sa kay SP Secretary Attorney Maki Angel Ascalon, ining hearing ang patigayon paagi sa physical, botselingon, hindi Zoom, hindi man online, kundi mga kadtugid personal ang mga ginimbitar nga department heads sa venue sili sa sangguniang panaluwigan na session hall. Agod to nga sabton ang mga question angot sila sa digin proposed nga budget. Dugang pani Ascalon nga pwede mamakitaan kagbabatian live sa Facebook page sang SP ang ini nga hearing. Una nga ginpahayag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga magapatagayon sa budget hearing ang SP 2 ka beses sa isa ka simana kagatingwaan nga maaprobahan sa mas temprano bangod ginakinahanglan ang pundo nga gamiton o kung gastuhon para sa pagpadayon sa kampanya batok sa COVID-19. Ang kaksunyugikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Morning lang na kay Jocelyn Calamaan. Mabalik kami pagkatapos ni.
hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Good morning landa, kay Estilier Eprelen, kay Elizabeth Malata Gamala, gatamyaw sa iya apo, si Juliana Janel Gamala Martino, sa iya kaadlawan karon nga adlaw. Happy birthday da. Kay Cecilia Olio, good morning man. Ari ho, ang mga utod naton kisa nagakabalaka sila kung may kapan nga bukol sa lawas.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Daligid lang. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. Una nga bula, 21-20. Una nga bula, resulta 21 kag 20. Second draw, ikaduha nga bula, 6-28. Ikaduha nga bula, resulta 6 kag 28. Ikatatlo nga bula, 26-31. Ikatatlo nga bula, resulta 26 kag 31. Lang ko yun, taniyo. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658, kita ang jackpot 60 milyones 46,671. Kombinasyon in any order 13, 27, 41, 4, 37, 40. Resulta sang 658 13, 27, 41, 4, 37 kag 40. 649 kita, dako ng jackpot, 178,219,695. Kombinasyon in any order, 45, 2, 21, 24, 8, 18. Kombinasyon sang 649, 45, 2, 21, 24, 8 kag 18. Ikatatlo, 642, ang jackpot 8,668,470. Kombinasyon in any order 13, 4, 33, 14, 27, 1. Kombinasyon sang 642, 13, 4, 33, 14, 27 kag 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man.
Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang I'm sintomas. las 5:32. Umuning lada kay Alex Muntisa. Nira kay Diosdado Proponga, nagapamati sa kuno City of London. Ba, kamusta tugnaw day, no? Diri kita, balita City Hall, Branch 45 RTC Gintalana, sa Nobyembre 13 ang masunod nga hearing angot sa joint venture agreement sang Basiwa kag Prime Water. Balita City Hall. Detalyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayong action Fred, gintala na ni Presiding Judge Phoebe Gargantiel Balbin sang Branch 45 sang Regional Trial Court sa Nobyembre 13 akon sa mabot nga Biyernes nga adlaw ang liwat nga pagatubangay sang Prime Water Bacolod City Water District kagang mga complainant action Fred nga nagapanawagan or nagapangabay sang injunction angot sa pagpatuman sang joint venture project. Ginpahayag ni City Councilor Wilson Gamboa Jr., isa sa mga principal complainant sang Lunes nga adlaw sang nagatubangay ang duha ka mga kampos sa pinakaulihi nga hearing nga ginpatigayon. Tulo kay Gamboa sa November 13 mahibaloan kung bala mahatag ang injunction nga ila ginapangayo action Fred matapos nga sa November 16 maga-expire o kung magatakop naman ang 20 kadlaw nga temporary restraining order nga gin-issue sang korte. Kung madumduman action Fred, November 1 kung tani magasugod na sa pag-operate kapag dumalang Prime Water sa Basiwa, pero wala ini madayon matapos nga nag-issue ang korte sang TRO. Nag-inset si Judge Saliwat another hearing on November 13. I-reset niya, but namatik pa na siya. May mga set of questions siya nag-reset na during the last hearing. Dabataan si Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. Halungan nato ng aton ikayong lawas ilabi na karon nga COVID-19 pandemic mas pabaskugon na
Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sagsag anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin agadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na. Diri kita, mag-asawa hilway na kuno sa katalagman matapos ginlutang sa siyudad sang Sagay. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. Mag-aksyon na Fred hilway na sa katalagman ang mag-asawa nga ginluthang dira sa Purok Tarapol, Barangay Vito, siyudad sang Sagay, tinilikdan nga gabi. Sunod diri kay Police Major Robert C. Hepe sang Sagay PNP, yara na sa establish Sanday Moises kag Rosemary Cabalo nga nagapabilin pa subong sa hospital. Samtang ginahilway action Fred sa custodial facility ang magpakaisa nga Sanday Pablo kag Francis Baha. Matapos nga wala man sang saksi nga makatudlo sila ang suspitsado sa amo nga krimen. Ini sila amo ang una nga gin-invite sang kapulisan action Fred. Pasakaan naman sang kaso nga multiple frustrated murder si Teddy Arquillo nga po naman ginatudlo sa mga saksi nga tagluthang kag at large sa sini nga mga tiniyon. Nagapabilin action Fred nga daan nga inaway ang motibo sa nasambit iya nga krimen. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Mga blatter entre pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon.
Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na Evergreen Herbal Capsule. Ano ang epekto? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Aksyon Fred, 21 tanan ka mga curfew violators diri sa syudad sang Bacolod. Ang may pinakamadamo nga nagkaladakpan nga sa area sang Police Station number 8 kag ang Police Station number 7 ngalun sa may tag-anom ka mga persona nga nagkaladakpan as curfew violators. Samtang sa station number 2, arestado man ining 4 ka mga persona sa illegal nga panahor kagabi sa Purok Kagaykay, Barangay 2, diri sa syudad sang Bacolod. Ini sila amo Sanday June de la Cruz, 50 anyos, Christian Laguna Biente, William Yap, 67 anyos, kag ang isa ka babae nga si Rose Ablan, 47 anyos, lunsay nagapuyo sa amuman nga lugar. Nausunod diri kay Police Captain Leo Estupa, samtang nagalibot ang mga kapulisan sa station number 2 na aktuhan gid sang alert team nga naga-engage ining 4 ka mga persona sa illegal nga panahor o kon sa ga-engage gid sila sang tumbo. Di nakuha diri kag na-recover sa mga suspect ining 4 ka akon rather 3 ka pisoson nga naga-serve bilang Q-coin kagang 117 pesos serving nga bet money. Ining 4 ka mga persona nga nagkaladakpan ang priso karon sa custodial facility sa station number 2. Balita report sang patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Morning lada kay Corazon Villases Gayo. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Philippine Standard Time, pangot kita sa Tacna, Lasay. Standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,